Sa number 7, isa ka lalaki ang patay matapos magrekta ang iyang ginadala nga motorsiklo sa ginakaayo nga drainage. Nakaangkon sa malubha nga pila sa ulo ang 44 anyos nga lalaki matapos siya mahulog sa ginakaayo nga drainage sa Punta Coloso, Barangay 6, Kabangkalan City, Huwebes ang kaagahon. Makita sa CCTV video malapit sa lugar ang pag-arangka sa motor sa nagatumpok nga balas kag bato. Ginsiling ni Police Lieutenant Gilbert Alunan, Deputy Chief sa Kabangkalan City PNP nga posible wala matulupang dansang driver nga may ginakayo sa lugar. Naabtan sa mga pulis ang lalaki nga yara sa sulod sang under construction nga drainage samtang natumbang iyang motor sa ibabaw sang kanal. Gikan Kabangkalan proper ang driver kag papauli sa ilang nga balay sa barangay Mambugsay sang naglunta ng insidente. Ang lugar ang ginluntaran sa insidente ang madulom kag may kakulang sa traffic signages suno sa PNP. Wala niya lang matalupang dan nga ginakayo na ang dalan. So medyo ano ang iyang adlagan, medyo dasig-dasig iyang adlagan. So pag ano niya sa labot niya to sa area is wala siya may nakabalo nga gina-repair gali ang dalan dito. Kag dulom na to mamang area and then do kulang sa signages bala. May nahulog ginato sa mga sa ginakupkot. Hindi gid man siya dalom nga ano gid ma'am. Galing kay tungod sa impact kag mostly head injuries di ang naagom sa aton nga biktima ma'am.